Kaag sa numero 1 sa mga balita subong nga adlaw. Liwat nga ginbuhi ang posibilidad nga pagtunga sa syudad sa Bacolod sa duha ka mga distrito antes ang piniliay. Bacolod City Councilor Al Victor Espino nag-file sang resolusyon sa Sangguniang Panglungsod sa Bacolod nga nagausisa akong bala kamusta na ang hagna nga gin-file sa Kongreso nga nagatuyo nga tungaon ang Bacolod sa duha ka mga distrito. Yaring report ni Marty Go. Gintalakay sa session sang Sangguniang Panlungsod sining nga hapon ang gin-file nga resolusyon ni Bacolod Councilor Al Victor Espino. Tinutuyo sang resolusyon nga hibaluon gikan sa opisina ni Bacolod Congressman Greg Gazataya kung ano na ang status sang hagna nga iya gin-file sadtong 2016 kag gin-refile sang 2019 para tungaon ang syudad sang Bacolod sa duha ka distrito. Ginpahayag ni Espino nga luyag nila hibaluon kung sarang paini nga mahingagaw pasar sang Kongreso antes ang eleksyon sa madason nga tuig. Iya man ginsiling nga wala ini sang kahilabtanan sa hinuring-huring nga magpapili bilang alkalde sang Bacolod si anay Congressman Albi Benitez. No. This act is strictly an initiative on my part to explore the possibility of getting more projects for Bacolod through the creation of another. Kung matunga sa duha ka distrito ang Bacolod, mayara ini sang isa ka mayor, duha ka congressman, kag duha man ka set sang mga konsehal. Base sa ginhimo nga pagtuon sang opisina ni Gazataya, qualified na nga matunga sa duha ka distrito ang Bacolod bangod sang populasyon sang syudad. Pero kinahanglan pa karon ini sang panibag-o nga endorsement gikan sa SP bilang isa sa mga requirements para mapasar ang redistricting bill.